Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Isibura ang orasan sa inyong mga relo. Action Radio Philippine Standard Time, last 9:56 sa liwat mayong gabi. Kamusta naman mga palangga na muntag palabati region-wide? Mga pangalagad naman kita sa nabilin isa ka oras, 4 ka minutos karong adlaw, Sabado night, hataw Sabado edition, Petsa Utso. Ikawalong adlaw sa pagsaulog sang Mascara Festival sa bulan sang Oktobre. May nabili pa kita nga bali 78 días. Pasko na. Kasan unang no? May nabili pa kita nga bali 85 días. Goodbye 2022. Welcome sa 2023. Sabado naman nato sila nga pagpakalaga sa kinanda, limat naman nato nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Ato sila nga makorespondent sa pagduro naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisa nga nabalag sa police blotter entry aton sila kapolisan, Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang atong sinima tagadulungan oras sa kagabiyon ang atong sininga Patrol 1. Atong sininga Bravado Patrol kay na panagarabiyong sa pinakabahay sa probinsya Dakbanwa sang Bacolod. Ato naman liwat nga himulsuhan kagbantayan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Ano pa nga mga eventualities, way tamang ginapangayo magkanabo sa palibot-libot sa probinsya Dakbanwa sang Bacolod. Arang ato sa nga Patrol 1 Bravado Patrol nga mag-responder upod kay Action Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto Action William Frias, Bugal sang Barangay Mahanokoy. Ato mga pagbantay sa mga update sa balita nasyonal, balita international, just in report, breaking news, flash report. Pinatutukan na ang news center ni Action Andy Pensor Lisay. Updaman kita sa atong siling mga technical partner diri sa Studio A. Sa master control sa technical side, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa atong nga IT expert, Action Christian James Vinares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Torog, Ciudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo siniralagad ang inyo singang Gorman Action Right Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Update ninyo ako sa nabili. Isa ka oras, isa ka minuto kapag pangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon! Radyo! Sa ato
aton sa nga mga Facebook lover nga nagalantaw kada gabi sa aton sa nga Facebook Live. Ang inyo nga mga greetings nga gina-post diri, ginapadara aton nina basahon karon dugay-dugay. Pero ang aton permi ayo sa inyo like kag share para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nagataya sa STL, i-recap na karon ang tatlo ka draw. Sa mga nagataya sa Lotto, 655 kag 642. Ang resulta, lawagon taman ina sa aton diri nga pagpangalaga. Lumayo subong ang dalagan sa nga tiyempo. Although nga may mga porson sang bakulod nga nagagulugal. Importante, hindi na mag-ulan para intact ang tao sa plaza, sa Baywalk, sa NGC, amo man sa Lacson. Pero hindi ka paugat ang aton nga mga nagakaon ka nagainom kon permi lang katiri kalibutan ta. Ay kabudlayo. Kundi pa nga maskara dara pa siya nagtiri-tiri. Ano pang isang mga negosyante sa kagabihon sang maskara. Lagi na tagaliog man. Namo giyang nagapangamuyo nga hindi liya mag-ulan. Nakapulo pa ugas sila. Muna nga ang iban ti paninghuha gid nga makabata ka sa ila siling renta sa kiosko hasta sa pizza 23 katapusan nga petsa kagadlaw Domingo sang Maskara Festival. Ay, puwerte. Ang gabi na kay Pariko John Solinap. Paring John Solinap, kamusta ka da? Why kita da? Irigas lang ko da kay Kumari Ronalyn Solinap. Sa mga kids ni Pari John Solinap, nakaurok-urok kids siya. Ay, puwerte. Daw mahuya man taba. Ato surbong Patrol 3 Navarra Patrol para sa kasayuran sa ngatanan. Ato subong dito sa siyudad sa Mamaylan. Action John Diaz on special assignment. Back to back dito sa piloto. Action Papang Nixon Tahom. Nagbalik to sila ining hapon sa Mamaylan kay ti may report nga may 8 ka makatapo sa Philippine Army nga gin-report na nagkalapilasan. Pero ti na confirm naton karon nga hapon sa mga picture nga gipadara sa Action Radio, duwa gid ka mga army naton nga mga utod ang killed in action. So sa 8 sila, 2 ang killed in action, 6 diri ang wounded in action. Dito sige pasubong ang operation kag clearing operation sa mga militar dito sa lugar. Way anay ginapanugutan ang mga evacuees na magbalik sila sa nga lugar unless until nga maklear na gid sa katapo sa militar nga nagapadayon sila sa nga operation. Doon nalansihan gamay ang aton nga Philippine Army. Wata kabalo kung sa NPA kung damo man ang operasyon o kung nagkalamatay. Mo na siling ko bala nga bonsai kita mga Pilipino o galing kati may ang kinalainan diri ay may kanya-kanyang ideolohiya mo ang pagpati bla ay may kagulingon nga ideolohiya ang aton nga mga utos sa kabutiran say man ang aton diri nga gobyerno. For in the long run kita tanan bonsai man mga Pinoy. Ang subo lang kay ti Pinoy kag Pinoy nagapatyanay tungod sa tagsa-tagsa ka mga ideolohiya.
may mga evacuees nga nagadugang sa evacuation center tungod siling padayon nga operation sang aton sini nga militar dira sa syudad sang Himamaylan. Kung si Jeffrey Arcuyo pa nya kaluluoy man ang mga tao, Idol Eric, diri sa barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan. Yes, nabatsagan ta na. Binagit ang mga lugar to lang sa diin ang ila balay, gibayaan lang nila. Ang ila kagamitan, gibayaan lang. Ang ila kasapatan, gibayaan lang. So, tungkol nga ti, hindi man sila gusto nga crossfire sang bala ka NPA kag army. Ara gali si Toto Jeffrey Arcuyo da sa NGC. Ay, puwerte. Kaya mo na, kabay pa nga wala na sa may madugang pa nga mga kabuhi nga mahalitan, nga madulaan ba? Aton sila nga makapulisan sa Bacolod ti doble kayo di. Although nga tito hindi naging man mabulubog at para silang pag pulaw-pulaw kasi may 315 ka mga PNP personnel from Prosec ang ginpadara nagligad nga adlaw. Bisan din ka lang pusod sang Bacolod may pulis. Tanan nga pulis may pusod. Dito ka namin lang batsagon blang. Sa kada kanto sa dalan sa Bacolod, may mga body-body, partner nga mga pulis ang ara nakadeploy sa area. Sa diinti daw ginakabig nga kung kaisa, hindi malikawan, nagakatabo ang mga insidente. Especially sa mga identify crime-prone area. Ang mga pulis na tunda, aranda sa kapagigaron, nagapulo pungko, nagapulo panilag sa palibot-libot. Along lang kamo da mga kapulisan nato na. O si Nanay Uye Paderna ho, Tadlan, nagapamati gid ang pamilya Tadlan, Paderna, Saga Robihes. Dara sa may Gun Subdivision, Barangay Poblacion, La Carlota City. Ay, puwerte. Alin na kay Tata Paderna Tadlan ang panamyaw. Sa Stonehaven, sa Barangay Granada, ara pagkapamati si Toto Jose Herson Lapinig Hunyo. Sila ni Evelyn Sinaon. Po sila ni Nanay Banjilin kag ni Bibing Arto sa Purok Cagaysano Barangay Elhis nagapaurok-urok gid pamati. Ay, puwerte. Action Eric ang amon sitio Midel upad lang gid na sang sitio Sigang ang wala na rescue. Kay kabudlay gid kuno sudlon subong dako to ila problema kay wala na sila mga pagkaon. Ahay, ani kaluyan buwas sa aga mapakitaan ni Dia nga mapadulungan tani food packs. Siling ni Maylin Urbano Grapa. Siguro nga aton nga mga opisyal sa syudad sa Himamaylan kasi makatap man sang ila sini nga mga barangay official sa lugar kag sa mga nagkaipig nga mga sityo nga natabuan sang encounter sa may sityo Sigang Barangay Carabalan kasi pa man lang mapadalaan pagkaon kag mabuligan sang gobyerno lokal sa Himamaylan ang mga kinanglanon, especially ang mga pagkaon sang aton nga mga evacuees. Ilabi na gid sa mga natrap dito sa mga lugar nga wala pa ginpanugutan sa army nga makapalapit or makabalik ang mga sibilyan. Kung ang ila problema to pagkaon no sa may sitio Midel. Basi ka pamati man ang city government sang Himamaylan. Ang mga barangay official sang sitio Midel sa Carabalan basi papadalaan sila dito sa pagkaon kay ginakulang gid sila sang pagkaon. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
Si Minili Oligo sang Banis Kapitango para naman no. Sila ni Linita Pilia kag ni Vasquez sa Solerbak Leo nagapaurok-urok gid no. Igota Ronnie Gordon ara naman no. Si Ernesto Horiliaga monitor gid sa aton. Sila ni Nins Gatilao, Sonia Burns, kag si Mando Gabang and family. Ali na kay manang Lorna Mabakiao Correlia. Daghang salamat kita. Maninoy ikagay Maninay Chari Salvacion at check attendance na sila. Amo man si Maki Villarias sa Gangozo kag si Christian Hivet. Wow, Christian Hivet. Mayang gabi dira sima. Check wa rin ato sa nga Patrol 1, Bravado Patrol. Kamusta hon tanay sa Aksondale? Kundi naman siya nakaungot, kag di naman iya sini nga destinasyon durante padayon nga nagalibot-libot sa syudad sang Bacolod. Ang observation report ni Aksyon Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Aksyon Dale, may gabi din ka. Yes! Mayroong Darby Actionary live na live sa tubong diri sa bayan sang Upper East Avenue. Nagalinagabong diri ang Darby Actionary. Okay. Kasunod nga ti may makitaan kita diri nga pila diri ka mga salakyan nga naka-display nga may arabala sang suga kag music Actionary. May sound system, Sound system. may speaker. Di mo na itubong sa mga kalingawan diri sa may Upper East Avenue karon nga Saturday night. Oo. Makita naton diri ng mga riders ang nagpanaog no pag nagpakuha sang litrato sining mga baskugan nga mga salakyan Actionary. Why da inom sa amo na da nga akuan nga displayhan? Was pa mo kita? Buwas pa misang andra mismo? Yes, kay Boss Actionary kung may mga kiosko man ngay pahamtang diri sa may Upper East Avenue. Okay. Kung mo gulami ara mo da ilimnan gali. Yes, may mga kiosko Actionary kag may mga kalanan man diri sa area sang Upper East at isa ini sa mga festival sites diri sa may syudad sang Bacolod. Actually, may isa di kaya ako Eric kakilalaman ba lang fast food chain. Sa Lunes, mabukas man siya. Pero subong ginahingagaw pa. Para ko makita sa sila nga Facebook Live. Okay. May mga polishing pa. Okay. Sa mo na ang inang fast food chains na. Abalo to naman na. May kaso na McDo. Amo ni pinakadako nga McDo sa bilog Visayas? Pinakadako. Pinakatakom sa bugos nga Pilipinas. Ay ito, mo ni siya. Mabalala nato next week ang mga features ining branch ng fast food chain. Kaya was nga daw may mga media tour. Nga pati kayo noon diri sa Upper East Avenue. And then sa Lunes, ma-open siya sa public. Dili tabla sa may car show Actionary. Kaya daw mo dito bong sa mga nagalagaw, no? Sa buong Saturday night. May pulis man da nga nakitaan ka, Dale? Actionary. May pulis ka ba nga nakitaan sa area? Rito sa bangan ko sa likod. Gale? Mga pulisan ta? Patrolo. Aba, siya rin si Major Gowe. Kilala mo si Major Gowe? Wala di siya Actionary. Kaya yan ka Pier 6 nga patrol. Okay. Dito sa area. Pero ba si arata sa iya kiti ang Pro 6 nga patrol basi ikipaw lang siya bla? Check na din. Mayroon din ka police sa tatol sa likod Actionary. Sige. Sir Gowe. Wala. Kahit ato sa NGC Actionary. Okay, sige. Subong sa rin yung area. Taway pa rin. Taway man, sir. Station 4 ka pa no? Mobile patrol kami. Mobile patrol yun. MPD. Under kay MPU. Sir, Repair. Charles. Under sa leadership Actionary ni Sir Ever. Ni Police Lieutenant Colonel Charles Ever. Mobile Patrol Unit na sila, MPU.
Yes, Action Eric nga. Di subong daw tulot sa man lang ila sining area. Diri sa may Upper East Avenue. Dan, Action Eric ko nagpapalapit kita dito subong sa pila ka mga naka-display. Sa mga sasakyan sa may Upper East. Mabukas na daan kuan, mabukas buwas ang ila nga dako-dako nga kuan Lunes. Hindi magribati. Hindi ka magribati, Dale. Palayo-layo ka na, Guruda. Hindi ka pati yun. Action Eric. Hindi ko palayo-layo. Wala ka hindi magribati. Kani man. Oo. Actually, may hari ka rin jeep ka nyo. Hindi man magpapirte. Oo. May ara masaya sa sound system suga man sa sulod sa salakyan. Aba. Iyan niya ka mansilingan Central Market. Purti, Nagaraya man siya Action Erica. Oo. Ti ari di sa bombot kino nga nagapalagyan sang tininga mga salakyan check na debyo. Makato. Sabi nag-shot di Action Erica nag-shot to. Pwede lang na, pwede lang. Pwede. Just nega. Pwede niya nito. Hindi na sir. Taga-din ka mo sir? Taga-din ka mo? Taga-Davao, taga-Bacolod. Pangayaw? Oo, pangayaw. Mga pilaman ng gasto. Ay, wala. Mura lang. Mura lang. Sugay na sir. Ano ba? Si gusto mo? Damo-damo. Nag-resto ko nga pinero. Oo. Saan kayo sir? No, yan sila nag-enjoy. Sir, taga-saan kayo, sir? Taga-Bacolod, Western. Ang ininga pasyon, mahal. Nang middle pero mahal. Day 1 niyo subong. Gasto. Day 1 niyo subong. Day 2 lang. Asa kalawa mo, sir? Asa ang booking motor sila. Kapag may bayad ka, buti. So, ini nga passion, sir, tugay na ginutag. Tugay na? 28 pa. Bali, may mga satisfaction, makamong nga makuha. Pwede na kayo for the people. Tapos kay Ranel Sario, mon nga magtera to sa pinakamagpagtawag ako si Jobosyo yung Jose Archiwork! Yeah! Nag-enjoy sila Action Erica. Ayaw kang iban sa Davao, pero nagkanto kasi sa may Bacolod City Action Erica. Para kita mga magpagigpaing sa 43rd Mascara Festival. Mayo, ano? Ay, namang salakyan, mga private na. Mga private. Ang iban daw ka mga vintage ka na Action Eric, ang mga daan na bala ng mga salakyan nga wala na binausar, no? Pero taking designan. Kag butangan sa mga music. Pwerte, sound no? system, kadsuga. Speaker, no? Oo, kinakapakita ko galit si Action William. Kaya daw mapapicture ko sa mo, buti na sa... Si William yun, tas sa picture lang niya. Gani, man. Hindi na yung mapupulihi. Basta mga salakyan nga ni Action Eric daw, isama to sa mga hilig niya mo. Buti ito subong, kay iyawan sa pangita parkingan. Oo. Kay di Action Eric sa may Upper East, bisan amo ni kagabihon, damo tagi hapon na naga-parking diri sa may Upper East Avenue. Kay iban diri naga-parking, pero makadto sa may Bacolod Government Center. Okay. Since crowded na ang area sa marketplace. Say man diri sa may vicinity no sa Bacolod City Government Center Action Eric. Nagpaigadigay kita dira na kay daw ka dumabungol kita. Dumabungol kita dito sa sound system Action Eric. Oo. Pwerte ka tunog Action Eric. Pwerte ka tunog. Pwerte ka tunog. Amo to nga hindi mag-batiyay, bala kag nag-enjoy man ang mga persona. Kaya di sa mga kabataan, nara dito sa area, kaya nag-upod man, pulaw sila sininga mga ginikanan Action Eric. Kaya importante dito sa tawhay, peaceful. Gani. Kaya nga itong dito kapulisan, ngati mobile, patrol, ara dito sa area para ma-secure man
ang Upper East Avenue Action Eric. Sa maning balantayan kay bus nga daw sa October 10, I expect na sang publiko nga di matamat na pagtuko diri sa mga kiosko, mga baligaan man, mga gulugagmay man nga negosyo diri sa bayang east nga portion sa siyudad sa Bacolod. At least may dugang nga option ang mga tumalan Action Eric ang mga nagabisita kung maglagaw gid man diri sa may Mascara Festival. Samtang ang aton sini nga panahon Action Eric daw ginabugayan ang siyudad sa Bacolod bangod ngati ang aton sini nga panyampo so far so good sa subong gabi do wala gid yan nagtaliti, wala man nagulan tag sako-sako subong no ang mga dalanon subong Saturday night panguti makita naton subong diri sa may East Avenue sa may East sa may circumferential damo-damo pa nga mga palibado nga mga salakyan ang nagabiyahe sa sini nga mga tinion na mga around 8 PM kaina sako-sako diri ang circumferential sa may NGC. Kaya after ito mula pag-deliver ni Mayor Albi Benitez, kaya sining report action direct mo sa mga VIP, kaya ang mga salakyan din nag-jam, may traffic jam nga na-experiensyahan na. Pero after sang event, nag-tulataw man subong nga kagabihon action na Eric, you know? Okay. Nakalabay man ang patrol sa bahin sa Bacolod City Public Plaza hati as usual Action Eric kakalabanan dito sa mga kiosko full package ang ila sining operation no makita naton nga sige man dito ang banda sa bahin sa stage dito sa area sa plaza sa may dalan San Juan Action Eric pero tiyan aton silang pulisana wala nagakumpiyansa Action Eric wala tulotambay or tulotindog lang sa igasang plaza kundi nagalibot kit no para sa monitor ni kag masiguro ang safety sa mga festival goers sa bahin sa Bacolod City Public Plaza. So, Action Eric, ang morning observation report nga madulong sa patrol subong Sabado sang gabi ang ka-action nyo Action Dale Salazar una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon Del Salazar reporting live dira sa may Upper East. Sitwasyon sa ikawalong adlaw sang Mascara Festival, isa na sa mga binyo ang Upper East. Daran sa mga kahilirang mga salakyan nga may mga puwerte katunog nga mga speaker. Gapa-sound na sila, gapa-indis. Balikan talaga itong patrol karoon aksyon Del Salazar sa last kag final report niya sa balik niya siniman nga pagpangalagad. Aksyon na rin unahon talang ko sa aksyon Jan Diaz. Kaya ilang tawon totoo sitwasyon pinakauli dito sa siyudad sa Mabaylan matapos hindi sila ang nagbalik karong gilamang nga hapon. No? May gabi nila kay Mr. and Mrs. Donald kag Leia Kabasag, Christian Hibit may gabi gid, kay Pato kag Rovi de la Luna and family sa Barangay 30, happy listening gid ha. Dara sa Barangay Mandaragan, kapaurok-urok si Toto Eli Astorias, si Gonzalo Obiha, sang Isabela Raman, Migo ko Dani Janjan Alcorisa, si Migo Tadan Alcorisa, sang Dolly, ara manggaliga monitor man siya. Pareg, may gabi dira sa imo. Sa pamilya Villanueva sa may sitio Baog, La Carlota City, kinatamya kamo ni Jovel Villanueva, kay Migo Tababi Muñoz Talisay, may gabigid, Fernando Bongbong Narciso, Helma Midjodia Pasco, kami lang iyabana si Billy Pasco, sang Minlo Talisay City. Si Emilia Hipunia, kamunito dira sa Barangay Tangob, Santa Misa, kaliya si Christian Hibit. Uy, Migo Conil Abordahe. Migo Tanil Abordahe, ang enforcement unit sang LTO dira sa EB Magalona. LTO chief sa EB Magalona, si Migo Ta Parita Rio Bentampos, kag si Bobby Pransya. Kay Primo Ervin kag Prima Malisa Magbanwa dira sa Panokoy, Dennis Antonio da may gabigid. Maganda nga pag-urok-urok kay Toto Dennis Antonio. Kay Elvis Biorom dira sa Malinong
nga selebrasyon sang maskara. Bao injo na ko sa malinong nga selebrasyon sang maskara. Siling ni Toto Elvis Burom. Ay, puwerte. Madam Gloria Dislati Sumbito sa Valladolid, mayong gabi lang, kag mayong pagpaurok-urok, ha? Ga-monitor isa sa aton sini nga pagpangalagad sa karon nga gabi. Ara na sa noy, okay pa? Si Kativer, may gabi man sa iya, kay Diding Alojamiento, ara gid siya ga paurok-urok. Sila ni Caroline Razonable Hinsun. Ara gid sila ka paurok-urok ko. Ay, puwerte. Sila ni Teresita Batik-Batik Suela. Ga monitor gid sila, no? Si Michael Morcon Gargoles kinatamyo gid ni Jeffrey Arcuyo. Si Madam Vanessa Mayo araman. Great ya lang sister ya dira sa Tangob, Mrs. Alvarez Nitz Mercado Herrera, kag Inday Lina Mercado Herrera. Bustamante. From Minnesota State, USA, Madam Vanessa Kagdok Matmeyo. Sige, ari na si Action Jan Diaz. Balaon ta sitwasyon dito sa Sudad si Pamaylan. Balik lang dito sa area sa Barangay Carabalan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Report! Yari si Action Jan Diaz, reporting live si Mamaylan. Action Jan, anong latest development, please come in? Actually, may gabi sa tuturan ng mga kakson na medyo malinong nga ang panyempo o kung ang sitwasyon dari sa may surad sa Mamaylan pag pull out na ito na matamat na o gikan sa may barangay Carabalan. Linong na to, Action Eric, wala naman nilok panay. Wala naman kita kabati dito nga kinarankaran ang pumuluyo. Pero isa dito talupang doon ang isagid ka lugar nga wala pa naton so far na kadtuan dra sa may Sitio Tugas sa may barangay Carabalan ang mga gina-project naton buwas Action Eric. Aning area amo ni siya ang lugar kung sa diin ginaligab naglumtad ang panibagong encounter which is medyo layo na sa Action Eric sa mga origin sa encounter site like sa may Midel, sa bahin sang Kapayas, sa Poblador, medyo layo na ni Saxon na Eric, kamo man sa Eulalia, kay medyo bukid-bukid na ni siya nga porsyon ang Sitio Tugas. However, sakop pa ni ang diri sa may ubos-ubos mandampi, may bantay na mga purok like ang Florete, kay na nastorya naton to live sa Action na paring line, na-interview man o Action DJ, kay na ang purok chairman sang Florete, may mga payag to sila, no? Rason nga naipit na sila kay natabo sinadara, dogin laktawan, bala sa siguro sa mga rebelde, iban nga mga sityo, doon nag-shortcut sila goro, to mga nakalabot sila sa Sitio Tugas, kag digto nagluntad ang ining panibago naman nga encounter. Naman ang isa to naton, kay ang information nga ton nga nabaton, may mga residente Action Eric Samo sina malapit nga sitio nga kainasang hula po nag-decide bilang nga ma-pull out or ma-evacuate. Galing kay nakitaan sila siguro sa mga militar nagapanglakaton sa kilid sandalan and gin-decide o kung nag-decide ang militar do kahit amo ng oras pwede naging man atensyon kahit na-confirm nga may patay sa bahin sa militar, duha kabilog, may mga pilason, and then liwat na gin-activate ang hot pursuit operation. So naglabot sa conduction na Eric, nga gin-hold to sila, atong mga nang-evacuate, ginatos sila kabilog, Action Eric. Ang report nga ton nga nabaton, temporarily, ara lang sila sa kilid sandalan. Tidigtos na mga tulog sa mga gabi sa kilid sandalan, highway bala. Dahil lang sa kilid sandalan, tapos kilid na may mga kampo. Amo na yung report nga ito ginabaton, kaya according to Kaina, kay Ma'am Evergrace Castro, ang head sa DSWDO, hindi allowed nga magkatuto o kung magtinir digto bala ang lokal nga gobyerno sa Himamaylan para ipang-evacuate sila kapag rescue. Hindi pwede. Kay gina-hold to anay sila, kay gusto gin ma-determine sa army kung legitimate silang evacuate o kung may naka-impon sa ila. Isa na ila ginabantayan mo nga siguraduhan nila nga wala man maka-impon kay basi na kuno
ang iban nga mga rebelde nagsulod to sa mga panimalay kaya nagupod sa ilang nga nagpakuno-kuno abing evacuees. Kaya mo na ang balderis ng militar nga for now ang mga evacuees nga iban nga nabilin nga gusto magbakwit espiritig to nga halin nga lugar daw wala na nila ginalaw. Kaya mo itong bagari kinimam kasto medyo budlay sila nga part pero hindi na pwede pagbabayaan ini mga residente sa rason ko nga sila na mismo nagadulong to ng ano gini barangay officials ng Carabalan pero ting effort nila Action Eric para masiguro lang na madulong to ang mga serbisyo no labi na ang bulig kawala wala mang problema in terms sa facilities mga kit kay ari man din nakaposisyon nga daan ng iya ka DSWDO o kung na DSWD Region 6 sa may mga evacuation center. Ang ito problema, kinag-ban out pag inyo daan kay na, ati nagkinaran-karan, pag mga tao, ba naman, nabi naman, bakulod na ban out, pag-abot naman kay na sa may himamaylan, sa may Carabalan mo, nag-ban out, pag-idman digto, Action Eric man. Kaya matuwari ang balko dubudlay para sa ila, no? Kaya nag-enkwentro na may ban out pag-id. Gani? Pero militar lang tatong checkpoints babaw. Sige tong checkpoint Action Eric. Isa nakaano lang to kay wala nila ginontatan. Subot silingon, ginasigurado alin nila nga antes sila buya abe sa mga residente magpabalik sa mga evacuees dapat na make sure gid no nga sigurado na wala na to sang threat no dito sa may ilang mga sityo. So, ang magdrigid sa mga otoridades sa Remanatol, even ang PNP, hindi man makabuya statement kay hulat gid sa formal nga papayag sa Philippine Army Action Eric, no? Anyway, naguruan naman di mga pictures ng mga militar nga napatay sa encounter. Damot ko rin ano na ito, makaluluoy man iban, pero gina-verify pa na ito, no? Okay, unless otherwise, meron sa official nga statement, si Brigadier General Inocencio Pasaporte, kay centralize subong ang communication. So, tanan nga detail, ang gatag si Sir Pasaporte sa 303rd Infantry Brigade. Subong man sa local government unit, centralized man ang detail, even the RMO cannot provide further information regarding sa encounter kay isa lang ginakuhaan nila para ma-avoid ini mga fake information o kung sala nga mga impormasyon Action Eric. Okay. Tingala tayo ni ma'am nga nakingagaw naman kita diri balik sa area. Pag-abot naman na bakuliwat naman kami kakitain ni Ma'am Evergrace Castro. Kaya bali sa mundo, abi ko nagalin na nagbalik na kamakapon. Kaya kiti ma'am basta may tension gani ga balik na kami. Kaya para ma-make sure man na prastare bla sa kung anong kakatabo diri sa area. Anyway. Ang report nga may mga na-trap dito dyan nga mga evacuees sa Midin, nakalabot na sa syudad. Yes. Ang problema lang to nila Action Eric, hindi sila kapang rescue. Gani man kaya ang ila to problema ito pagkaon to si Midil mo. Ginadulungan lang ka barangay. Ate, very good, very good. Kaya kabalo ka wala labot diri sa ubos. Digto sa may kabadyangan sa bababaw. Pag may mga evacuees man to Action Eric. Kamadamo dito evacuees. Naging pasa ako lang picture. Sinin nga gabi nga nagdulong to sang bulig ining DSWDO. The second batch ng ilang relief operation para sa mga mga evacuees ng barangay Kabadyangan. Sinin nga gabi nagkadto kami sa Palaban. May isa ka nga simbahan nga ginimo nila diri evacuation center. Milistahan ko actually, ni initial ni Kaina, nilabot sa mga ara sa may barangay hall, pero iniiya pa lang gid ni Action Eric barangay nga recorded na nga na head. Like for example, sa Carabalan Daycare Center, may ara sang 18 individuals. So, sa may diri sa Regional Training Evacuation Center, 105, 522. Sa James sa Carabalan, may nagatinito nga 44 families, 182 individuals. Sa Tongo Elementary School, 73 ka families, 255 individuals. Ang Tongo ni sityo ni sa may barangay Kabadyangan. Okay. Amo to pala doon, amo kay Mayor Randa, tulagamba nga din sila alin, alisan sa Biaw, ang iba alin sila sa Tongo. Amo ni Tongo, Kabadyangan. Carabalan Baptist Church, may Carabalan mismo, may pitoto ka mga family, 35 individuals. Sa may Blessed Hope Church, dito sa may Tarabang, kato naman kayo na, 27 ka family, 103 individuals. Pero sa may
Talaban, wala din namon sila ginsabad. Aha. Kaya nagkakatulog ng iba na sila kay siguro duwablak adlaw nga wala unta tumidak bakanay. Okay. Tama siguro nga nagpulupaway sila nay. Sa Sarait Training Center sa may barangay Sarait, 6 ka pamilya, 30 ka individual. Sa End Time Message Church sa may barangay Kaladuan, 21 families, 68 individuals. Okay. Sa Campayas Catholic Church sa may barangay Carabalan, 35 families, 135 ka mga individual. Aha. Sa may Payaw Evacuation Center, nagkabtoto 36 families, no? 159 individuals. Sa Campayas Church 2, may 27 families, 80 individuals. Campayas Elementary School 2, Mandri, 20 families, 80 individuals. Sa may Mormons Church, diri sa may Barangay 4 Poblacion, 2 ka pamilya niya, 13 individuals. So all in all, may 146 families nga ara dira sa outside ng evacuation sites, and then may ara 549 families all in all, or 2,240 ka mga individual, excluding sa ara dira sa mga dalanon sa area sa Barangay Carabalan nga wala ginaalaw sa military nga magkagwa action, Eric, no? Bantay Mundi, kay may mga report kita may activity di buwas sa may regional evacuation center, do di briefing do may mga programa sila. Aha. Tulat kami aray go signal, no, kung ano kita mangin sitwasyon diri sa area sa Carabalan action, Erika. Sige. So pamela, do guys sa action VJ may mga interviewees to sa mga ano bala to bala dula, do I think sa nakaskop kay na, di ba may ginapakita to sang first day nga mga pamatanon. Ay ano lang ako kung ano mga detalye sa Coron action, Eric, no? Live report kita gyapon diri sa may kasunod sang Himamaylan on special assignment with Action Papang Nixon Tahom ang ka-aksyon nyo. Aksyon Jan Diaz, una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon na Jan Diaz sa report nila dira sa masyudad sa Mamaylan. Ang dugang sila kanong detalye sa report man aksyon BJ Apasible nga nag-augment pa dala kay aksyon Jan Diaz, no? Action Radio Philippines Standard Time alas 10:36. Activate atong nga linya gikan naman sa to si makaresponde with Action Nelson Pateño. Ang gabi dala kay Dino Alik, ha? Sa kay Maki Villarias sa Gangoso, nagapaurok-urok pa. Hindi man kompleto ang gabi kung hindi man sila kapaurok-urok pamati sa Action Night Patrol program, no? Kay Francisco Guangco da, pa-shout out ko sa asawa yung si Jonah. Si Ginar Catasio, monitor man sa aton. Si Maylin Urbano Grapa, Araman. Ang Mideli Action Eric, gapaabot sila sang may maabot nga food packs. Ate barangay official na garo mamanyober kay medyo limitado anay ang pagsulod sa area mo. Andaya pe kung problema to si Jo Marie Oxida ra mano. Nenfa Ibanez sa tagob nagapaurok-urok man pamati sa Action Night Patrol program. Shout out sir sa pamilya Magusara sa barangay Aranda Hinigaran na monitor sila ni Christian Hibet, no? Ara na sa noy sa Action Nelson Pateño. Sabi ko na kontak mo na sa kay napa ko diga banding-banding, oh. Ang aton chimpo ginalagas tarang. Sa mga palamati naton dira nga naga-monitor man sa may Purok Brotherhood sa Barangay Sumag, apil sining kay Toto Nathan Rosquillo. Toto Nathan Rosquillo sang Purok Brotherhood Barangay Sumag. Si Migoko Sobi Dumdum, ara man, no? Mr. and Mrs. Sobi Dumdum and the family nagapaurok-urok man pamati. Ari na si Action Nelson Pateño sa 1st District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo.
Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari sa Aksyon Resort Patenyo sa natipo niya sa Magsayang Balita. Aksyon Resort, may gabi, please kamin. Yes, aksyon na rin mga gabi kag sa aton sini nga mga kaaksyon na mayugid nga gabi sa inyo tanan ang banwa sang Calatrava aksyon na rin magapatigayon liwat sang ila sini nga ikadua sa katapusan nga batch sang community-based drug rehabilitation center sa maabot nga Lunes nga adlaw Oktubre nga just diri sa banwa sang Calatrava kag ginalauman aksyon na rin nga kapin sa 55 ka mga individual drug surrenderes ang magatambong sa nasambit nga programa kag ini magalawig sa nga napulo ka adlaw sa aton sini nga pagpaningwa sa pag-interview sa kay Mayor Marilyn Eragin pahayag sini nga tubtob na lamang duwa ka batch ang pagapatigayonon sa CBDRP diri sa banwa sang Calatrava tungod limitado ang budget sini pang nagapasalig sa nga masasunod nga tuig posible nga magapadayon ang nasambit nga programa sa nga banwa upod ang katapos ang kapulisan kag madumduman aksyon erek nga 11 tanan ka mga barangay sa banwa sang Calatrava ang drug cleared barangay na kon droga ang pagambalan kag dugang pa diri nga mayara pa sang tatlong nga igarekomendar para sa oversight committee sang PDEA nga mangin drug cleared barangay. So meaning magalabot na ini sa 14 kon matigayon ining tatlo nga makasulod sa oversight committee kag ila malantaw ang application sini nga mangin drug cleared barangay. So far diri sa banwa sa Calatrava medyo matawhay ang aton sinisitwasyon wala sa anuman nga mga insidente sa Tubuso kag Calatrava na official balhag sa aton sini nga kapulisan. Direkta diri sa banwa sa Calatrava, kaaksyon nyo Nelson Patinyo na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid aksyon na Nelson Patenyo gikan sa First District. Mayong gabi dira kamay na pamonitor sa kay Mario Olvido Aquisa, sa kay Margie Flores, tamyaw lang ang pamilya Zuzubrado, kag Flores kag Tubalado. Ari na kay Margie Flores. Ramil Himuteya, tamyaw lang ang pamilya Himuteya. Punalom, Karabalan, maghalong kamutatanan panamyaw ni kay Romel. Kunalin kay Ramel Himuteya sang Sumag. Yvonne Butcher sa Germany, tamyaw lang pamilya dira sa may Banawas sa Morsha. Yabana kaya sining Oni Kaiha. Oni Kaiho. Tamyaw ko lang dira ang pamilya ko sa Valladolid, kag Paranaque, pamilya Torre. Halina kay Alexis Wing Torre sang UK ang pagpanamyaw. Sa iluwantang reports ni Aksyon Roger Gutib, gika naman sa Segundo Distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Aksyon Roger Gutib sa report. Aksyon Roger, may gabi, please kamin. Aksyon na maayong gabi kag maayong gabi sa aton mga kaaksyon sa mga balita aksyon na gikan diri sa may norte kabay sa probinsya sa aton nga area of responsibility gana naman aksyon ni Rick magdurdago obso nga gabi basikon abot-abot aksyon ni Rick basikon magtupa naman ang ulan bala ka daw halos kada gabi gitupa ng ulan. Sa sining pagkambyo nagkaroon halin siya bagat sa umihan kag mabugnaw ng aton sining timpok sa Rick pero sa subong so ay pa man magtupa ang ulan, although ngati sa nasilin naton nagadurudaguob na aksyon na reka. Sa pinaka mga balita naton, ang pinaka mga report gi-release kay aksyon na reka tatlo tanan ka mga persona dala na di ang isa ka senior citizen to nagradakpan mula sa pagsugal dire sa may bahin sang Purok Paho sa Barangay Mabini sa Aksyon Eric ang mga nagkalalakpan kahapon pero kaina gin-release sila after prescribed hour of detention kag ang report kay file na lang ang kaso as regular filing nga
ini Sanday Judith Zamora, 53 anyos sa edad, kag si Manuel Lingen Zamora, 66 anyos sa edad, senior citizen na ini. Lakit man ini si Rowena de la Torre, 46 anyos sa edad, tanan sa Propaho, Barangay Mabini, Ciudad Santali, Saxo Directe. Ini sila ang aresto, pangurgati kadamo na sa mga na baton sa kapulisan blang ang hampang kuno nagtungit na daw halos kada adlaw na itong action na rin may ara ebidensya nga iga plastar sa ila pagpasaka sa kaso muning complete set sa baraha na kwa sila kag 155 pesos na cash money at mula nito na nakuha pero 30 mil lang itaon mo sinikon mapailan kaso ang ini nga mga persona action Erika. Ang sa syudad sa Isilante, sining gabi, nag-check natin dito, paligid wala kita magka-interview sa kay Police Lieutenant Colonel Jake Barela, at bilang kasok sa na-erect sa isa ka traffic enforcer, na lutang tinalikdan nga gabi, dira sa may bahin sang barangay Alimango, syudad sa Isilante, itong si Raymond Lucero, 46 anyos sa edad, subong ang kapulisan nagapanahin pag-ila investigasyon kag wala pag-inaksyon erek sa may matumod sige apon nga suspitsado although nga may mga di na patigayan pagkapulisan sa ila sini nga investigasyon tungkol may person of interest man sila ang senaryo sa papaglutang nga sa rin natabo mga pasado alas 6 sa takna sa ini ang nagsugat sa iyang living partner nga teacher dira sa may National High School sa syudad sang Iskante sa Barangay Limango sa damo gid pila sa iya siningin angkon para sa informasyon sa ato mga tagpormasyon ito na recover nga mga 3 ka basiyo sang live ammunition sa caliber 45 may ato pag ito 4 ka mga basiyo sang 9mm caliber pistol may 8 ka mga basiyo sang caliber 45 pistol kag 3 pag kaslag sang arma bala sang armas lutang so amutong nagigo sini sa traffic enforcer nga sa din di gid plano sa nire siya wala gid plano nga buyon pa siya sa mga suspect ang karon padayon pa nga ginaimbestigahan sa kapulisan matapos sila palagyo sakay ato sa tanan ka mga motorsiklo ang amo nga suspetsado action erect. So far, gina-follow up sa ini action erect nga report ko bala may ara development pero ang Escalante City PNP nagapalambot sa aton man pagi sa text messages blang kada kumudlay signal ni Police Lieutenant Colonel Dick Barela sa lugar, bag-on na na police station, nga daw kaya action erect sang signal, nagabal si Police Lieutenant Colonel Dick Barela nga wala pagid sila sang may matumod nga suspect nga mapasakal siyang kaso sa kamatayon ni Raymond Lucero action erect nga isa ka traffic enforcer. So para man marunong nga report, balita informasyon gikan diri sa Maya, norte nga sa probinsya sang Negros Occidental. Kami talaga gyapon da si Major Nelson de la Cruz nga nagapamati kita karong nga gabi, bigo no manggubat kag subong man dira sa kay Police Colonel Calixto Mabugat. Aton man nga gina tamyaw gi Kap Madal Diaz kag Mr. Jonathan Diaz sa mga kay Tuto Jewel kag Inday Eva Sangko nga nagapamati man karon nga gabi action Erika. Para sa Action at Patrol ini sa Action Roger Gute mga report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Action Roger Gutib gikan sa segundo distrito. May gabidala kay Manong Emil kay Manang Nilida Lopez nagapaurok-urok pa sila pabati. I-check taban ang report ni Action na BJ Pasible at dito sa Subong sa Mamaylan City. Upot kay Action dyan. Si
Siya sila nga mga interviewee dito. Action na BJ. Medyo short, brief, and concise lang ha. Kaya may mga importante pa kita diring hili ko to, no? Ari sa line number 1, si Action BJ Apasible, reporting live dira sa Himamaylan. Action BJ, please come in. Action na Eric like the report dahil sa may bahin sa Manila City Evacuation Center. Action Eric ko sa dami na interview kita din isa sa mga evacuate nga nag-evacuate din sa mga nasabitan ng evacuation center. Action Eric naginsa ang ginkinala sa kay Salvacion Bello secondary stress anyos sang sitio Sikang ang nawat Action Eric ipahayag niya nga tugtak-tugtak sa isang lupok. Action Eric pang mga sub Action Eric, no? Suno sa kay Bello. Action Eric sa nagluntad ining enkwentro no ari ni sila sa may kampo nagaobra. Action Eric kagway sila sa kalibutan nga may enkwentro nagalingan nagluntad. Action Eric sa tunga sang tropa sang militar kag sang sining katapos ang rebelde nga grupo. Action Eric, no? Suno sa iya mayari ni sa sang agot nga bata nga lalaki nga nagaedad 18 anyos kag antes pa man nagluntad ining enkwentro. Action Eric, no? Ginsugo yan ikuno. Action Eric ang iyang bata nga magbakalis ang ilang plan niya gahon. So ginsugo niya nga magbakalis ang sardinas. Action Eric sa may bahin sang Hacienda Middle. Action Eric, no? So naabtan ni ang iyang bata nga lalaki sang enkwentro. So why ni siya nakabalik. Action Eric, kamo ning ginakabalatan niya karon kimanti ito no sa iya nga why ni sang hihibalo ang iyang bata nga nag-evacuate na ni sila. So ginapanawagan niya Action Eric nung iya sila nga bata nga ako nagpamati man subong nga iya sila nga Iloy nga si Nanay Salvacion Bello ang iya sa mga kahimtangan. Kaya man siya mo ning ginawori niya gid-gina sa aton sila nga interview ang iya sila nga bata nga lalaki kay di humalin sa nagbulagan sila kaya matigin pa evacuate na ni sila mo. Kay amal niya gusto niya tani nung mangin okay lang ang iya nga bata kaya man ara man sila iya sa okay nga kahimtangan. Samtang sa piyag nga bahin. Action Eric na interview naton ang sitio leader sang sitio Agada at Action Eric sa may syudad sang Himamaylan nga ri man diri karon sa may bahin sang evacuation center nga mo si Mr. Jesse Vicente. Siya ni ang sitio leader sa nasiling tanan sang sitio Daat. Kag tuno sa iya nagdesider na siya nga magdulhog kaupo ng iya siling nga mga residente diri sa may bahin sang evacuation center. Bangod ginalikawan nila nga masalabas sila bangod kung panilagan ko nila Action Eric ang linubok sa may encounter site mahambal nila nga daw nagapalapit sa ila ang tensyon kag kursa sa mag-team nga bahin. Nagapanawagan man sila karon Action Eric sa lokal nga panguluhan sang Himamaylan nga kung pwede mahatagan sila sa ila silang mga kagamitan kaangay sang ila silang mga beddings kag pagkaon. Action Eric. So far amo ni ang pinagkaulihi kag labas nga tipon nga mga updates sang patrol ikan diri sa may syudad sang Himamaylan. Kaupod si Tabang Nexon Tahom sa Action John Dia. Dili naman si Action VJ na posible una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kit Action BJ Apasible reporting live sa syudad sa Himamaylan with Action John Diaz kag Action Papang Nixon Tahom. Dali lang kay recap ko anay antes sa resulta sang loto. I-recap ko anay ang STL tatlo ka draw ha. Ang first draw kay na 1-9 1-9. Second draw 32 37 32 37. Third draw 10 8 10 8. Resulta naman sa Lotto 655. Jackpot prize, wala sa mga nakakuha, 29.7 million pesos. Resulta 655, 22, 6, 43, 42, 17, 44. Again, 22, 6, 43, 42, 17, 44. Resulta naman sa Lotto 642 ang jackpot prize 38.2 million pesos. Isa ang nakakuha. Suloy ba? Suloy ang 38.2 million pesos. Resulta 642, 39, 42, 23, 33, 32,
12. Again, 3942 2333 3212. Pagbalik na ton, balik ang report sa Patrol 1, Jackson Dale Salazar, pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri kag hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ila ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, may nga kag madamo ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo isubong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag kagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amo. Amo lang sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, nagpasalamat din sa PM na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Nagpasalamat din nga yung patigayan ng mga activity together with sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya
sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan ng mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, malihoy ka! Hindi siya pagpadya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Nagmagyak ka na klase sa matay! Nagmagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay iso gid mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto pila pa sila tanan? Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. May gid ko nagsala. Amanasing ko buot nga mo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon nyo
ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinahanglan na hatag mong gid. Di pa hita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila, sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero, pagkatabo, na-rescue namon sila. Kakurog-kurog, pinala namon sa police station. Kakurog-kurog, tapos yung niwang inatsura, ang ilang ang mga bayo, do tarapo, gidya. Kaya ang amon nga magulang, pwede ka isog, hindi mo matudloan. Tapos, ay kami kabalo, nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo. Kaya mga inosente, gidya ya, sir, kaayo ya. Pamangkuton mo, ano natabo, nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagipang losyunan, gipang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na agali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko katuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang imo? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ilang may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, laway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ko sila sala. Katruma sila sa binangon. Sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Friend sa Langgas alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayo sang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato nga pagpangalagad last kag final stretch sa inyo palatuntunan. Balikan ta nga katapos ang mga report sa ato sa nga Patrol 1. Balik ka pabalagad ni aksyon na Dale Salazar sa natipo niya sining mga aksyon balita. May gabi dila kamay nga pagpurok-urok sa kay kagawad Peter Maymay Noble. Padayon ang yasili nga pagpaurok-urok. Pamati. Daw mahuya man tabi. Aris Action Del Salazar sa yasili nga final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Action Dale, sa balik report, please come back.
Action Eric nagpatigayon na sa Interagency Final Coordinating Conference sa Bacolod City Police Office kaupod ang mga stakeholders sa Bacolod Home Foundation ila sinigin assess ang isa ka semana nga pagpatigayon sang Mascara Festival nga coordinate kay Lieutenant Colonel Charlotte Gabana ang spokesman sang BCPO nangin matawhay kag peaceful Action Eric ang 1 week na celebration sang Mascara Festival. Ginpahayag diri ni Gabana nga magluwas sina ilaman sinigin na talakay ang pagtap actioneric sang kapulisan sa isa diri ka universidad sa siyudad sa Bacolod nga hingyoon ang bulig sa mga interns sa sini nga mga criminology students lakip man ang mga nagakuha sang ROTC para magbulig sa seguridad sa Mascara 2022. So for actioneric, posible according kay Sir Gabana nga sa highlight pa mag-augment ining mga criminology students diri sa may siyudad sang Bacolod. Dugdug karon kinahanglan pa gihapon sang DCPO ang approval sang Campo Crame gikan sa PNP chief angot naman sa pagpatuman sang Gabana. Pamatay naton si Lieutenant Colonel Charlotte Gabana ang spokesman sang DCPO. Amo ni sir ang i-maximize ang utilization or mobilization sa mga force multipliers. Kag amo na nga nagtap pagid kami sa isa ka university nga para nga magkuha ng ilang criminology intern and ROTC. Nga mag-bulig augment. Bali, i-utilize sila, sir? Especially during dance parade. Okay. Pero subong wala pa sila. Actually, portion naman sa tingog ni Lieutenant Colonel Charlotte Gabana ang spokesman sa BCPO. Ginatami ito Action Eric nag-monitor sa buong gabi dira sa may Purok Sabes Barangay Villamonte si Mirna Arquiza. Taga Purok Sabes Barangay Villamonte. Balita dito sa patrol ang ka-action niyo Action Daily Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. There you have it. Salamat kid Patrol 1 sa atong sining pagpangalagad sa Action Night Patrol program Sabado night. Gusto ko pa chimpo ko lang alang na. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimanon Action Night Patrol program. Liwat kita magatakop. Balik naman kita sa Lunes. Atong sining mga patrol unit reporters in action nga pangalagad karong gabi. Action BJ Apasible. Action Roger Gutib. Action Nelson Pateño. Action Jan Diaz. Back to back sa piloto naton sa Patrol 3 Navarra Patrol. Action Nixon Tahom. Action Dale Salazar. Back to back sa itong piloto sa Patrol 1. Action William Prias in action. News Center Action ang Defensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Hennes Pulgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action Christian James Binaras. Transmitter Control Tower sa Barangay Turog Syudad sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kalan sa among Station Manager Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang iwalagat ng Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagasiling Adios amigos, hasta la vista. Ayaw agad makalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sang Action Radio Bacolod. Happy Mascara! Happy weekend! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye. Good night.